Happy 1K subscriber for the seniors Agri Farm. Again, sa inyong katanan, mga ka-seniors ko, ang mga kapareho ko, mga ka-farmers, mayong aga sa inyong alibat. Mayong aga, mayong aga. So, malibog ka mo nga man nagpatawag ako kaninyo, nag-ibitan ako kaninyo, itmanakadya sa pag-saksi, karang akon nga ginaobra diri sa akon nga farm. Kung nagpasalamat ako nga sa madasig mga tinion, nakaanaabot ko ang 1,000 subscriber. Gani akon kamo ginapasalamatan. Ang akon tanang handom, akon nga titutuyo nga mapuslan pa ako at kapareho ko mga seniors. So, mapuslan pa ako. Nag-isip ko nga nadobla ang ako na pag-obrahon na magkaservisyo pa ako sa mga kapareho ko mga farmers. Nga ang una nga ginoobra ko ikaw kapot apit ng farm, ang una i-secure mo anay ang imo nga area at imo nga duta. Butang bagon, pangkuragan mo anay para hindi magsuod ang mga paskong mga kasapatan, mga trabaho baka manakaon. And then, dapat man obrahan mo dayon amat-amat nga developon ang imo nga karsada. Para nga kung ano yung development mo sa imo nga farm, init mabudla ikaw mag-transport it imo nga mga gamit nga ginatawag. Kung may produkto ka, madali mo lang mabuo ito sa imo nga farm. Kung halimbawa kapatricer ka, kapaani ka gon, paggarab ka, madali lang nimo ma-transport pa ito sa imo nga panimalay. So mga una na ako nga ginobra. Agin doon, amugon nga padayon ang akon nga pagtrabaho diri sa akon nga bukid. Kaya ang akon nga tinutuyo hindi nga pang personal ko, hindi handom ko ang ginapangamuyan ko on. Nga kuntawan ako panahon o ligwa nga natawag ni Lord. Nga itaon na kanakon yung mga ginatawag nga grasya para sa akon nga pag-vlog. Gaon man, saligan ninyo kanakon, ibalik ko ang tagsa-tagsa kaninyo, isali dirigid sa akon nga kaingod, lugar. Kung may nano ang daon, nga akon nga makita, kung nano ang daon nga abot ka naton, gaon man, ibahagi parihiyo ko ng mga senior citizens. Pero dya, aktual, nga trabahohon ko gidya, kung ano, kung para taon kanakon, para ka naton yun, nga taon na kanaton, maabot kita naton yung aton nga mga ginhandom. Ako yung tanat man nakadya, gusto ko tanang pasad liwat sa bukid, kaya sa bukid ako nagbaho. Sa bukid ako nagtuto it mga pagtrabaho kung paano nag-upisa nga mabuhi na atong pamilya. Kani kung dyan ang inyo nga presensya, hanggod yun. Nagpabakod it akon nga tagipusoon sa akon mga ginaobra it manakadya duri sa akon nga farm. Ay daw sa farm ko dyan, kaya doon may makikita niyo sa palibot. Padayonon ko gon. Kabay pa nga sa inyo nga suporta, sa inyo mga prayers, ilakot niyo sa inyo nga pagpangadi. Kung akon nga handom, para handom naton tanan, maabot naton. Kay kung wa ka mo, hindi man ako dyan maabot. Gani ang inyong suporta, amo ang akon nga kabaskog, amo ang kabakod, it manakara sa ako ng mga ginobra, tungod nga nakita ko ang inyo nga pagsuporta kanakon. So gani sa kanyo tanano, salamat gid sa inyong pag-adto sa ako nga panimalay. Ang good gid yun nga bagay sa ako nga ginobra it manakadya. So gani ako gid nagahinyo kaninyo ninyo pagkalipatan nga subscribe, follow, share, likes, comment ninyo kung may mga comment kamo nga gusto niyo kanakon, para kung comment ninyo amo nang akon nga sundon kung ano pa akon nga dapat nga pag-obrahon nga manami para sa kaayuhan it akon mga ginobra it manakadya. So subscribe ninyo the Seniors Agri Farm. Thank you and good morning. So kung nakita niyo sa akon nga vlog katong una,
natouch kid ako pag hinabtan o ginatawag nga nanay. Kaya ako, hubing para patayon si nanay. Sa edad nga 40, baon si nanay. So doon, pasalamat ako na may mga tiyak ako nga mabakod, agdari, sa liit man nakadya. Si Nini, at si Mami Dut. So kaninyong nataywa, salamat Dut. Kapatay ni nanay, si tatay buhay pa. Pag edad na ita 1934 tatay napatay, nagpatay si tatay 2000, no meaning 66 na ng edad. So bata pa si tatay, napatay si nanay. Siyempre na isa yun, kinanganong gitna kinanganong gitna to, kasi nagkatapunan sa karisya sa kanan. Si Baboy pan nagkapangitan gitna na kaimaw sa ano mga buwit. So yun doon, si tatay, nagtaon ka namon, kami mga digang kugon, nga gusto na nga magpangitan at nga partner, na maging kaimaw na sa ano nga mga buwit. Kay bata pa si tatay. So kami nawa tamang duda, nagpasok ko tamo, agak mo dyan, ngagin pangisawa, sinanang mapida. Wag kami duda kanana tungkol naman namin ang nga pagdaga kanamon. No? Nga, ibugay masaday pilang biliganin ng 12. O 12. 12 ang adang human sa ulihin. Sa ngalan sa Diyos na Amay, anak ng Espiritu Santo, langit no naman kagbalaan ni Amay, nagpasalamat din kami Ginoo sa sining okasyon sa kainang ruling Senior Agri Farm. Kabay pa Lord nga ining okasyon, magdamo pag ini at hangkod pag nga mga subscribe ang mag-abot kanana. Ag Lord, bendisyon man ini, bendisyon gid ini tanan. Na mga handom sa kabuhi, apod man kami nga mga senior. Ag imo gid kami bendisyonan Ginoo sa tanan-tanan na mga ginahimo diri sa ana nga farm. Labi na din sa ana nga lawas nga tawaan din sa medya lawas adlaw-adlaw sa nani nang daliya pod ana mga unga. Maghimaya ka Maria nga napuno ko sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa babae nga tanan kay ginadayaw man ang bunga sa imong kanya sa sa ngalan sang Diyos na Amay, Anak, Espiritu Santo. Amen. Salamat.
The power of unlimited sound Saat lihat ka ma?